Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. Las 4:55 na Aksyon Radio Philippines Standard Time. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Minutos nakaligis at na alas 4 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Kumpirmado nga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas, subong naglabot na sa 8,190 akong 212. 8,212. Subong lamang adlaw, Abril 29, tuig 2020. May ara sang 254 ka mga persona akong tao sa Pilipinas ang infections o kung na-infect sang sining COVID-19. Ang pinakamasabo bangod nagadugang man ang kadamuon sa mga nagkalamatay. Nagalabot na sa 558, 558. Sabong lamang adlaw, mayara sang 28 ka mga pasyente. Ang nagkalamatay kaya ini sila ang naka-esperyensya sang lala nga sintomas dala sang sining COVID-19. Respiratory illnesses. Amo ining datos again presentar sa bang lamang hapon sang Department of Health. Halin ini sa nagkalain-lain o kung sa 19 ka mga accredited laboratories sa bugos nga pungsod. Ang napatayon nga test makaaksyon naglabot naman sa 85,596 as of Monday. 88.3% ang nag-negatibo, samtang 11.6% ang positive. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa sinigang nga matarion, nagapadayon pa ang presentar ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere. Sa iban pagkisining tikang ginahimo karon sa gobyerno, pang-ikayong lawas ang Department of Health. Ang pamangkot sang kalabanan tubtob sa nugadayan, nagauntat ining pagdamo sang mga COVID positive cases sa pungsod sang Pilipinas. Dangod ginasiling makaaksyon nga sa mga eksperto kon health expert nga ang ginatuwag nga peak o kon patyag naton sang pinakadamo na nga kaso sa katapusan subong nga bulan sang Abril o kon una nga bahin sa bulan sang Mayo. Tiari na kita sa katapusan nga bahin sa nga bulan sang Abril ho.
amon ay ni Ayhan Subong ang ginatawag nga peak sa mga kaso sang COVID-19 sa Pilipinas. Una sa balita, una sa aksyon. Isa kagutlo na ginlamang mga tangkog kita sa alas 5 sang hapon. Ato sa nga monitor sa live stream. Dugay-dugay, din man ka mga bahin sang Pilipinas, din man ka mga bahin sang kalibutan. Welcome na sa inyo sa nga panatuntunan Action Reports Afternoon Edition sa subong adlaw, Miyerkules. Yari kita sa pizza 29 na sa bulan sang Abril. Buwas nga adlaw, pizza 30 na, ikaduwa ini ka adlaw. No, ikaduwa sa pinagkakatapusan nga adlaw sa bulan sang Abril. Abril, no, 30 action Nilmar, kay di kitaon sa akong kalendaryo, diyo. Ang nakita ko nga may 31 April, bulan sa Mayo na galiho. So, tub-tub labang sa pizza 30 ang bulan sang Abril. Ato sa nga news center, ginaupdan kita ng Action Dale Salazar, Action and Defensor sa patrol na ton Action Eden Thea Aboso. Dari sa ato sa technical control Action Nelmar Badera with information technology. O kon IT expert Elway, o kon Action Elway Dotilios. Una sa balita, una sa aksyon. Dari kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga pangulong didilan, inyo Action Marlon Hedawaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Una ta nga pagawaswasan ang mga pangulong nilalan una sa bahin sa nga balita lokal. Pagpanagtag kwarta sa mga kabaranggayan. May nakakumpleto na. May nagapadayon pa. Kag may wala pa nakaumpisa. Una sa balita, una sa aksyon. Ang Department of Social Welfare and Development Western Visayas o kon Region 6 nga sakop man. Nagasakop man sa ato sa probinsya nga Negros Occidental. May bag-o nga datos kagin presentar sa mga hapon. May ara sila sang record makaksyon kon ano na mga banwa kag syudad sa Bugos nga Western Visayas ang nakakumpleto na sa pagpanagtag sang tag 6,000. Walang labis, walang kulang. 500 bano kon tag 1,000. 6,000 sa kada benepisyaryo sang sining social amelioration program sang gobyerno. Dari sa Negros Occidental, Ayhan, may nakakompleto naman. Ang sabat, yes. Mayara sang nag-isahanon nga munisipalidad ang nakatapos-tapos na panagtag sang tag 6,000 nga kwarta sa benepisyaryo sa Ilabanwa. Nano ini dugay-dugay. Aton ini kilalahon. Una sa balita, una sa aksyon. Ang DSWD Regional Director nga si Evelyn Macapobre may ara sang liwat nga panawagan sa mga local government units sa kon LGUs. Man may ara sang deadline nga gintalana. Ang sentral nga talatapan sang DSWD. Ano ini nga deadline? Atensyon sa mga tao nga para sa ila, eligible sila nga mangin kwalipikado kag eligible sila nga makabaton sining 6,000 pesos nga ayuda pero wala sa lista. Pwede ka mo makapangayo sa gihapon sa nga bulig sa local social welfare o kung opisyal ninyo sa barangay, palista nga lanyo. Kay may deadline sa pagbaton ang DSWD Central Office. Ang deadline, buwas nga adlaw. Una sa balita, una sa aksyon. Kay may deadline man mga ka-aksyon sa pagsumeter ang DSWD Central Office. Sa silang listahan, dito nila na isumeter sa Department of Finance. Man kwartang ginambalan pundo. Di kon may pundo malang adugang makita ang Department of Finance kag sa ulihi mapamatud-an nga kwalipikado gali ini mga tawo ni sa listahan apang wala natagtagan basi pa lang magrasyahan. Ano pagid mga ka-aksyon ang dapat nga ilista ang ngalan
Ini mga barangay health workers, barangay tanod, daycare workers. Ang hambal ni DSWD Director o Regional Director Makapobre, may deadline man sa pagsumiter sa ngalan sini. Buwas nga adlaw ang deadline. Mga alas 8 to ang ginbensyon ni Makapobre. Nabatik na nakaroon ang yes sa nga pagpatag sa publiko sila sa nga online press conference. Sa mga hapon, direkta dito si Esri nga talatapan sa probinsya sang Iloilo. Una sa balita, una sa aksyon. DSSD diri sa Bacolod target nga matapos ang pagbanagtag sa ngayuda buwas nga adlaw o kon sa Mayo o man. Si Makapobre na nagsiling nga siling niya mas mayo kung tani kung tapuson ina sang LGU, tapuson ina sang kada barangay on or before April 30. Pero ti may-ari diri sa Bacolod ya nga hasta Mayo 1 pa ang tagtaganay. Hindi man ni pwede nga punggan sa DSWD kay may listahan na, may schedule na. Ano pa ginibasa rin nga balita sa bahin sang lokal? Good news sa mga taga-Banwa sang Castellana. Good news man sa mga taga-Negros Occidental. Lakip na ang taga-sunod sa Bacolod. Ang ikaduwang test mag-aksyon sa naginkuha sa ikaduwa nga nagpositibo sa COVID-19 sa Negros Occidental. Dumduman nyo ang taga-Banwa sa La Castellana atong 42 anyos balang nga driver nga halin sa Iloilo, kundi COVID-19 patient number 2 to siya. Nagpositive siya makakson, ikaduwa sa nga nagpositibo. Sa first test niya makakson. Inkuhaan, second test, ang resulta gumawa na. Ang result mayo kay negatibo. Una sa balita, una sa aksyon. Ikaduwa nga resulta niya na makaksyon. Ang family members niya, ang mga miyembro sa pamilya niya, naging kuhaan man sang test makaksyon, nagnegatibo man mo ning mayong balita. Galing ining COVID patient number 2, kinahanglan pangakuhaan sang ikatatlo pagid nga test makaksyon, ini ginatawag nga RT-PCR test. Kuhaan ni sa liwat, bali ikatatlo na din nga pagkuha sa iya, buwas nga adlaw. Kung ang resulta, nga mo ning ginapangamuyo naton, sa ikatatlo nga test nga kuhaon buwas nga adlaw, kung mag-resulta sa negative, pwede na sa kabigon nga recovered. Ayong-ayo na gid nga pasyente sa Negros Occidental. Di ang COVID patient number 1 to taga-Banwa sang Ibi Magaluna, atong 41 anyos ka babaye, recovered na to siya. Kaya ang first test, positive. Second, third, negative. Kaya mo man ang ginalauman sang kalabanan, no? Ang ginapangamuyo ko isang tanan, nga sa third test nga kwaon sa saling COVID patient number 2 buwas nga adlaw, kabay nga ang resulta mag-negative man. Para nga magpareho man siya sa COVID patient number 1 nga ang status recovered. May ginahulat pa nga duwa pagid kundi 4 ang kaso sang COVID-19 positive diri sa Negros Occidental. Ang duha mga kaaksyon atong OFWs bilang ali sa Cebu nga nag-abot diri. Ginahulat pang resulta, amo pa nang ginahulat ikaduwa nga resulta sa test nila. So kabay pa nga mag-negatibo no sila tanan para nga madula na. No, ang hindi gid mamadula, mapaganhagan maulumpawan ang kabala kakangawa sa Macolod noon kag Negrosanon. Una sa balita, una sa aksyon. Stranded passengers, Negrense stranded passengers. Amo man ni maka-aksyon ang ginatutukan subong sa atos ring Interagency Task Force diri sa Negros Occidental. Kung isa-isahon mo gid basa ang komento, mensahe sang pamilya or mismo mga stranded passengers, ulo ayaw-ayawan ka, may ara sang padala sang mensahe nga nakaintindi sila kag nagapasalamat sila sa bulig sa provincial government. May ara man maka-aksyon niya nga nagapadala sang mensahe
nga nagabasol pa sa provincial government. Nanuhay-tuhay nga mga opinion. Pero ang provincial government nagasiling makaaksyon nga nahimo nila ang tanan ag hindi pwede nga mapadali-dali ang pagpapauli sa ila sini kamay ara sang ginatawag protocol nga dapat sundon. Una sa balita, una sa aksyon. May request na halin sa provincial government, ginpadala na ining request dito sa National Interagency Task Force request para nga hatagan sang pahanugot ang ginatawag nga Mercy Flight. Tilaban-laban ti aeroplano na masakyan sini. Huwag ginpalayag kung sanong pizza, basta may ara maka-aksyon sang schedule, ginahulat na lamang ang approval sang National nga IATF. Una sa balita, una sa aksyon. Isa pagid, mayara sang nagpamangkot maka-aksyon sa provincial government sa Negros Occidental IATF. Kundi quarantine areas na itong sa Negros Occidental, dua. Isa sa Bambukal, isa dito sa Provincial Healing Center sa Banwasang Ibi, Magaluna. Ay, by the way, sa Banwasang Ibi, Magaluna, may nag-graduar na na, may nakatapos na sang 14 days mandatory quarantine. Nag-graduate na sila kaglaban-laban, ma-release na ni sila maka-aksyon. Mga 33 ini sila kabilog. 33 ini sila kabilog. Ang original nga kanabuon nila series 35. O galing kay ang duwa, hindi ma-release, bagod ang duha sa 35, amo ni sila ang duwa nga nagpositibo, nga halin sa Cebu. So natapos na ang 14-day mandatory quarantine. Sering 35, pero ang makapuli, 33 lang. Kay mabilin ang duwa ka mga nag-positive. Banwasang Ibi, Magaluna na ha. Ang sabahin sang Bambukal maka-aksyon may 57 na subong gina-quarantine sa gihapon. Mayara sa namangkot kung pwede siya maka home quarantine sa balay nga nahamtang sa subdivision nga Wayman Santawo. Manguro ini nag-message ni siling niya ti may balay man ko to sa subdivision way tawo. Pwede nga dito lang kaya ma-home quarantine. Ma-coordinate, mag-cooperar sa gobyerno, mapabalo sa sitwasyon ko sa gobyerno. Yambal ni Provincial Health Officer Dr. Timimbang, hindi pwede. Kaya may protocol sa gihapon nga ginasunod na dapat ina sila ibutanggid sa quarantine areas. Kaya sa quarantine areas, siya maka-action na kumpleto na ng mga healthcare workers nga nagatatap sa inyo. Okay, 5:11 Aksyon, Radio Philippines, Standard Time. Basag Kotsigang. Arestado sang barangay Tanod matapos makitaan ang pagbuka sa salakyang kagabi sa barangay Sumag. Nagatakip sila. Una sa balita, una sa aksyon. Ano na resulta sang gutom o kung resulta sang katunto? Basag kotsi pa yan. Sa bahin naman sang balita pong sunod. Mga attorney, mga abogado, abogada kon sa simple nga tawag sa aton mananabang dari sa pungsod Pilipinas nadugangan. Selebrasyon, hinugyaw, pagtulo sang luha, bangon sa kalipay, na may paaman nga pagpasalamat. Nagpanagilot ini nga balita, magluwas sa COVID-19 dari sa pungsod. Ang pagpagawa sang resulta sa mga nakapasar sa bar examination sa 2019, numero 1 sa listahan. Graduado sa University of Santo Tomas, Legazpi. May grado nga 91%. Plakpak plakpak. Ang ngalan sini May Dayan Azores sang UST Legazpi. Ang UST Legazpi sa ito ginatawag ining Aquinas University. Pinakamataas nga overall rating sa 2,103. Ang mga nagkuha sang eksaminasyon sa itong 2019. May COVID na ni. Sang nagkuha sila sang examination pero dito pala niya sa pungsod China ang COVID. Why pa niya dari sa Pilipinas?
Isa-isahon ta karon lawag bla ining top 10. Basi kon classmate nyo ni sa una, basi kon kilala nyo ni sa una. Una sa balita, una sa aksyon. Or damo man nga taga syudad sang Bacolod ang nakapasar. Ano mo to aksyon, Elmar? Atong Madera ang apelyido, no mo to? Nakapasar man to eh. Taga Bacolod, taga syudad sa Bacolod. No? Parente ni Aksyon Elmar Madera. Nakapasar man. Mamog sila apelyido ni Aksyon Elmar Madera. 14 minutos nakaligid sa tak na alas sa 5 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sige mo na anay ato sa mga pangulong dinilan. Sa ato sa nga pagpangalagad diri sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Ay sa nagahulat glibla kay man kundi gina-report naton nga ang executive order ni Governor Bong Lacson angot sa implementation sang General Community Quarantine. Supposed to be kuntani permahan kagiga isyo ni Governor Bong Lacson subong adlaw. Way ni ba tigayon way matabo kay way pa ang pinal nga resolusyon sang National Interagency Task Force. Tiluyag anay sang gobernador nga hulaton ini kag makakuha sang kopya sang final resolution sang IATF labi na gid sa isyu may kaangtanan sa mass transportation. Man sa idalom sang GCQ maka-aksyon may ara sang pag-resume sang public transportation pero reduced ang capacity. May limitation gapon. Diri sa aton maka-aksyon sa mga biyahe abi outside Bacolod. Ang outside Bacolod nga mga lugar mo silingon from Talisay to San Carlos, from Bago to Hinubaan, General Community Quarantine GCQ, kag ang Bacolod maaprobahan be ang ilang sini ayo nga imbis general ma-enhance community quarantine gapon. Kaya mga salakyan nga nagabiyahe di kasulod sa Bacolod di laban-laban mo na matabo kaya man enhance community quarantine gapos Bacolod di. Kay na may laban bawi pangabalita. Si presidential spokesman na Harry Roque daw nagsalang isang tuwin ng statement pero may pagklaro man sa Una sa balita, una sa aksyon. unahon tahibalo nano ang nasiplatan kag lian sa ato sa nga patrol nga sitwasyon sa dalan na labayan sa SAP distribution mayara pa nagapadayon subong sa pila sa ka mga kabarangayan sa patrol with action Eden Thea Aboso. Action na din standby. Traffic reports. Action din, please come in. Good afternoon. Happy Labor Day. Pagod natin kadamo na sa naglalabay kita pala sa mga mayor nga dalanon sa syudad sa Bacolod. Actually, bisan inner pag action Brino, action na Marlon in the highway. Natingala kita kadamo na yasang nagabiyahe nga mga tricycle kag tricycad. Correct, action Eden. Ako mismo nakasiplat na kaina kay diris babaw bla ko ni ari kita sa ikapat nga panalagan. Nga li ko diso to li ko sa wala. Oy nano ini mga tricycle tuod ang pasahero action Eden tag-apat kat bilog mo. Amo na action na Mar ang pala mong kutanon kay wala labot nga do medyo do nagdamo-damo action Mar ang mga pribado bala nga salakyan nga nagaagi nga nagagwa sulod ko labay sa dalanon sang syudad. Madamo man action Mar naga-instra man niya nga mga e-bike, mga tricycad, subong man mga tricycle. Kaya mo na ang iban ginalili naton may ara sila sang mga Q-pass. Kaya iban naghambal sila nga mode of transportation. Ilabi na kung mag-marketing sila bi action Marlon pero may iba niya nga nakita tagid nga may sakay tapos nagaduhol sang kwarta. But silingon, nagbayad. Nagabiyahe. Ay ara gani action Eden nga ara ko stupad tricycle driver. Ga nugod saya gambal ka sa. Sir.
Saan ka, sir? Basta lang kabiyahe saya eh. Ako lang pala mga tanong, Action Marlon. Kasi Oh. subong daan, 29 na, given 29 na 30 na buwas. Si ang iban bala, basilain ang paghangop nila sa balita, especially nga ti dumadaan ginabalita sa Action Mar mo. Probinsya sang Negros Occidental, kag syudad sang Bacolod. So, Oh. ti both paman nga local government, ang wala pa sang silingid bala syempre Action Mar nga kung ano gid bala ang desisyon nila kay Lexa Bacolod. Nag-request pa sila nga i-extend ng ECQ. Ang probinsya initially naghambal nga ti GCQ gid is man sa pagsulundan sa IATF National. Pero ti na-mention mo kay ina nga ti wala pa man ang EO gid. Ti wala pa nabalaan kung ano ni matabo tapos sang April 30 damo nagapamangkot. Pero ti kita nagahulat man Action Mar no sa ipagwa Manila nga mando o kon executive order. Kay ti ang iban gani wala pa mando galing kay do ang iban wala na gid balaguro Action Mar nga kung intindihon mo lang wala man sila sang pang sapin-sapin sa adlaw ang iba kalit gid nga magbiyahe-biyahe bisan tago-tago lang ang bayad Oh. para nga makasapin-sapin makabakal man sa ilang nga mga kinahanglanon. Pero ti amo na gyapon ang reminders sa aton ng mga otoridad nga stay safe lang kay ti hindi ta gusto nga magduging ang kaso sang COVID-19 diri sa probinsya sang Negros subong man sa syudad sang Bacolod. Pero ti left sila may Action Mar no kung ano matabo after man sang April 30. Pero ti subong Action Mar padayon sa gihapon ang mga hatagay sa relief goods, ang iban may mga sak, ang iban kadamo sa gihapon sang reklamo bala na ginapalambot sa aton na mo na. Pero ti ari to di subong Action Mar no live sa Purok, Busay, Barangay Kabog kundi kay kaina na kuwat ang atensyon ta. Kay ti halin sa bangga nga ginlikuan sa Action Mar, halin ka bala sa Alihis sa may bangga metal da. Kung mag-turn right, karik-karik nila po sa Pakabog bala Action Mar. Kag kung magpawala kaya ti mapahandumanan ka ang diri mapatuo ka part sila sang Barangay Kabog pero ti going man ni sa may sumag nga area. Pero na-notice Action Mar do halos tanan diri nga puluyan kung makita sa Facebook live naton karon sagwa sang ila puluyan sigad lang ni sang dalan may plastic chairs Action Mar nga ginpagda kay kuno ti initially sa na-istorya ta diri naghambal ang ilang nga purok chairman nga may ipalambot o kung may maabot nga grasya subong nga adlaw kay ti kagapon sudo sila ang sa dito sa ubos-ubos Action Mar nga may nakabaton sang mga relief goods. Ti subong nga adlaw ginpabalo sila kuno nga ti mabutang lang bangko sa gwa ila puloy-an kay dira lang ibutang ang relief goods o kung ano man nga bulig ang yatay sila. Pero mamangko to di Action Mar balaw kung ano ginibala sino gini naghalin ng impormasyon o kung may nibalaan sila kung matuo din ko hindi kit syempre Action Mar ibang tao gahalong mandaan labi na ginang mga galapta nga fake news pala Gani, base parehos manas nagligad to sumag na to. pero ti na sila Action Mar agin basalig ban sila nga purok chairman nga aragid kay dito sa unhan Action Mar kung makita mo sa Facebook live ta do may dako man nga counter track nga may pangalan ni Congressman Greg Gasataya. Pero ti ginaybalo pa kung amo na ni ang ginahulat man sang tanan. Pero dito ko na sa punta Action Mar nagamat-amat na banghatag. They don't know pa kung malambot dire sa ila area pero hopefully kuno yes kay ti amo man ang hambal sila. Ma'am ko di Action Mar bala. Ma'am may nga po live sa Action Radio Bacolod. Ma'am mangkot lang kami purok Busay ginadinom. Purok Busay gid. Sino ka nangalan mo, ma'am? Jacqueline. Si Jacqueline. Anong hambal, senior? Paano kamugin pabalo nga may relief goods nga maabot sa inyo? Kay may GC kami balati. Ginsati kami da nga maabutang kami bangko sa gwa. Parehas ng kagapon, nagbutang na kami bangko. Pero wala po kagapon. Pero subong sure na ni kay Ara, yun mismo sa dalom, da balaw na kitan niya. Kaya man nagin-update niya kami nga ma-prepare kami bangko sa gwa. Sino ko no ma'am nagpabalo sa iya nga may Chairman gid namon. Sino nagpabalo sa inyo, chairman? ang kagawad, kinagtawag ko na siya ang kagawad. Okay, pero sa isa na balad yung kagapon dito sa ubos,
nakapanghatag ti na Sa may sa may proper nakapangatag dito ya. Kay may isa man nakabaton di samon, pagatag sang stop bala kagapon. Di may nakabaton, di subong diri naman guro samon nga area. nang may idea ka ma'am or nambal kung ano ang nabaton niya kagapon. 3 ka kilo nga bugas kag mga dilatan. Ah, okay. Pero ti diri sa Procbo side mga pila ka mo di ka bilog ma'am. Amo ni bilog di nga halin dito sa May may pasulod sa gitna. Sito sa may palit-palit amo pa na to pamilya. Ati ang mga sa sulod niyo pag sa dalom niyo diyo sa sulod-sulod niyo ti paano ari man di mga pulungkuan nila sa gwa. Oo, gin gin pasaka Manila kay gin hambalan man sila namon mo para isa na lang bala. Hindi na sila mabudlayan. Ti ang iban ba si duwa ka pulungkuan? Depende kay sa kada isa ka pamilya isa man lang. Okay. Paano mo siguro balaw sa ano ning amo na action mar damo nagapamangkot man ay bandi sa Facebook live naton. Kini ka pamangkot iba si iban nga pamilya bala basi 2 or 3 ka pulungkuan. Oh. Ang ang ginbutan ti ang ginabasihan lang man sa nagahatag ang padamuon sang pulungkuan. Ti pero ang mga correct chairman nito naga-ukod man to naga-guide man to sa nagapanghatag. Ano sa kapanghatag? So at least action mar ma-identify. Kahit yung iban mala ako pero 5 ka pulungkuan. Para 15 kilos. Ito na lang. Oo, pero ti kamusta di ma'am ang inyo di nga area do kalabanan kamo di nakabaton sang social amelioration program nga benefit. Oo, halos man kami nakabaton pero may ara gid nga wala ngalan pero sa sinina nga Friday gaan gid sila. Masimo na lang ko mga musta ma'am kagapon sa beneficiary ka di bala. Kamusta to ang social distancing kagapon, ang panghatagay, may mga reklamo o kung kinagamo nagluntad dito. Wala man may nagreklamo tapos na-maintain man namon ang amon nga social distancing kay nang may pulis nga gabantay. Amo na nga wala gid reklamo sa amon tanan. Pero ti do pila ni kadlaw nga ginapanghatag ng staff ma'am. Wala lang ko idea kung pila ka adlaw din. Pero kagapon ang inyo schedule. Kagapon nag-start. Ti ano ma'am ang ginalauman nyo ti what if be karon be basi hindi naman kamo di malambutan bukas naman mabutan naman pulungkuan. Okay man lang kung may ara. Salamat kung wala okay man lang gyapon. At least nakabaton man kami kagapon sang grasya. Minsan sa Sa subong ya may mga baton kumali kay do ara action mar no nagabatamat na di palapit ang kanta nga truck. Ma'am Jacqueline salamat gid. Action mar wala labot bala siyang mga parid ang mga tawo di kido kabudlay action mar mo although ati ginabyan isang damo di nga mga pribado nga salakyan wala gid may nagabiyahe kay ina gani may naghambal nga ang iban bala action mar kay tubang ni nila sa talamnan ang iban kay ina damo sila action mar sa tabok nagkadto sila sa tabok kung makita mo sa aton yung Facebook live nagpangkuha sila sang tangkong action mar kay tiyang balilaw. Ma'am, kalayo iya sa kung lakat-lakato namon ang tindahan sa Sumag. Wala gid action mar sang malapit-lapit nga tindahan si ila. Ting ginhimo nila action mar nagpangkuha sila sang tangkong kay ibutang nila sa ila nga sardina. Kaya para kuno may utan action mar. Kaya mo na di pa man ko to sila nila kaya ato pa punta action mar mo. Ari na gid ari na action mar palapit na gid sa aton ang pula nga kanter kag may ara pa sa ban. Nga nagapanghatag sang blue nga plastic kati amo na niguro ang sure na ginay action sure na Eden. gid. Sure na gid amo ni action mark Yan is una. Congressman Greg Gasataya. Na muna iya ang insakto na. Actually na kuha lang na attention pa kay action mark basi bala ang mga tawo bala kun mag-asa karon nga nagbutang-butang lang di sila sang pulungkuan gali kay wala sang may makuha. Pero ari na action mara amat-amat sila panghatag sang blue gid nga plastic kadamo sila mga mga volunteers nga naghatag do 3 sila ka salakyan action mar may pick up may van kag may canter nga ginapanghatag. Ari ka nagauto da sa Facebook live pero ari na action mar nagapamangkot sila kung sino nga mga kung kasi bangko yung iba nagamatamat na di sang bantay pero may social distancing lang sa gyapon action mar pero do
do wala ga pamangkot how kung kung pila ni ang tag-iya sa isa ka pulungkuan. Pero at least makapangatag lang tanan action Mar kag di nalipay di ang mga tao kay di may ara sang 3 ka kilo nga bugas kag may dilatas action Mar nga ginapahatag ti tsakto gina. So bulubinta action din kung ang balay mo aras kilis ang dalan gid. Kay hindi ka nabudlayan may butang sa bangko. Action din, action Elmar. Basi kon ano si action din da sang mga relief assistance bla. Una sa balita, una sa aksyon. Nadula sa action din. Action Mar kapakita ko di bangko. Oh. Kay basi ko man ko. So sa kilid sang dalan na action din nga butang ang mga bangko. Correct, sa kilid sang dalan pero malaga pamangkot man di sila action Mar sa mga residente man dire kay gapamangkot sila kung may ara pa sa sulod bala sa mga wala nakabutang sang bangko kay tigil kadtuan sa mga volunteers kay ginahatag. Sa manang habal ko sunod din bulubintahan ko ng balay mo aras kilis ang dalan. Oh, correct hindi ka gid action Mar mauli kay importante makakuha kagid. Kahit 3 kilos or bisan ka pila ka kilo nga bugas action Mar kag pila makadilata sa makita ta di 3 kilo bugas 3 man ka dilata kahit nagapasalamat gid ang tanan kay dako ginagabulig ang mga nanay ta di gani ho nga nagpakuha kaina sang kamot sang tangkong gali I mean naga smile gid kiti may pare sila sa ila nga ginkuha nga tangkong may pare sila nga sardinas. Ari na. Bangko tanan bangko way kada kita labisa. Besar kong lamisa ba? Tulong-tungan lang ka ba? Ha? Tulong-tungan lang? Pwede man nagro lamisa. Pwede basta malon lang isa lang nakapamilya. Mamangko ta di ba last na action Maro sa kay nanay di nakabato no. Dahil may nga po live action radyo Bacolod. Sino ganingalan mo nay? Yuri Abeliar. Mama, ano ni ganing pangkuha nyo kagina? To dokita tagi katugaw nga duman sa tabok. Ano ni dari ma'am? Tangkong, timera ka na subong na baton nga bugas kag sardinas. Ano ma'am? Approve na. Wow. Ano may karon ma'am? Itigan mo ng lutoon. Sampat. Ilakot sa kay para magdamo. Oo. Namit ma'am no? Oo, kini siya ma'am ya. Kini sa. Ang kabudlayan, ano din isa sa kabudlayan, yung ma'am pa market. Inong nang mang grocery bala kunway na gidman. Tapos ang salakyan ni Jaya budod. Kagi ka mo nagpanindahan, naglakat-lakat. Nakatpakad to sa sumag. Mga pila ka oras, labutan oras lakat niya? Labutan. 3 ka oras. Libutan pag dito sa Hapanukoy. Kay nakatulog lang kami. Hindi na kami kakagi dito sa may highway. Kay ma-check up sa quarantine. Nang nakatulog na kami pa Hanukoy, sa housing, diretso. Kaling kilalayo ang inyong lakat. Lang yapon kay para exercise. Pero tagalas kamo galakat kay kung init ang daan. Kaya sa nga labot kami puli kami mga alas 11. Abo grabe ba? May mga isda. Imbis nga labas, alubok siya. Kaya nakatnamon mo na highway, pangaktod lang kami. Okay lang yapon. Okay lang yapon na. Importante nga may sudan. Oo. Tapos namagidya ko sa pagpangabuhi, hindi siling maayo lang. Sinangan may trial sila yan, di ba lang? Nante, kapati ka to action Mar. May bala kay ara balang ugali, bala action Mar sang Pinoy. Nga bisan may kabudlayan, kung ano pa da nga kapigadohon, ang maagyan, ano pa da nga COVID-19 bat ang positivity ang kadlaw especially sang Bacolod nun nga halin sa City of Smiles action Mar ara gidya sa gihapon. So ang iba nagaano na lang think of the positive side bisan hindi gali bisan ang amon sudan karon niya tinapa nga may tangkongnan. Bago naman nga menu. Karimis ba? Oo, labi na gid kung init karon ang kanon kasi ang bugas action Mar nakita ka puti man isampat gini karon sa ilang at ang kung gainit-init nan pwede pero kung wala nagabot ang tinapa mamanon yun tangkong pansang inang uga nang nagpakas ko pag uga ang poloy pwede naman siya maprito kung para sa muni anon mo ang wala siya tangkong ma'am apan wow panapan siya kamatisa sinugba
Nante. Action Mar, doon nagutom na lang ko kayo. Ade? Doon kalayo, kasang pala niya puno na. Pero ate, karami, Action na, ma'am, madam, huwag salamat. Kaya say mo ko karon man yapon. Sige ko no. Sige ko na. Yes, ma'am. Action na puso ko. Ma'am, ibe na po. Pamati ka, ma'am. Adlaw-adlaw, gid. Amo na iya, ma'am. Tisubang nga ba si Mayambal ka kay Action Marlon? Halong lang. Halong lang kamutanan. Salamat, ma'am. Kay Tidua, di sila Action Mar, nag-aatubangay, kag nag-sipad-sipad sang ilang, ha? Ginkuha nga, tangkong. Kasi maduwangan na nagsunod din da. Wala na. Wala sa kapati. Ikaw wala Action Mar mo. Pero ate, Action Mar, ito na sila sa ulunhan ang naghahatag man sang bugas, mga volunteers, kag empleyado ni Iban, ni Congressman Greg Sataya. Pasalamat, kag nalipay ang mga tao diri sa Purok Busay, Barangay Kabog. Live diri sa Gapon Action Mar, ang patrol ini section Eden Abocho, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Oy, sa mga nag-aantos gali sa ilas ni problema sa atay bla, di mayong pamatsagan nila bangod man sang diferensya sa ilas sa nga atay. Man mabalaan mo ko ng tao mayara sa nga balatian sa atay mo. Kay makita mo nas mata, makita mo lawas. Saya sa nga panglawason. Ang saban sila maka-aksyon para nga hindi ka mo matamaan na DTX 500. Nga pamatud-an na sang badamang mga pagtuon nga epektibo nga pangontra sa mga toxins ang DTX 500. Hindi na pagpadugaya pa mag DTX 500 na plus kon taas-taas ay sa nga blood sugar may ara ka mo family history nga may balatian nga diabetes. Hindi na paghunata pa nga maggrabe pa mag DTX 500 na kamo. Ato sa nga live stream, Christian Roa, mayong hapon, Remo Cervea kasata sa magulang tada si Marlin Lo, Marlin Grace Busayang, Busayong Rimada, kay Toto Dondi Blanca, kabarito sa live stream, Aksumaral, please greet Jennifer and Anita Agosto. Nagapamati gid 5:35 sa ato sa nga pagpanubalik ang dugang update angot sa COVID-19 nga kampanya sa ato sa nga provincial government plus ang importante nga pahibalo sang DSWD Region 6 angot sa SAP Social Amelioration Program nga ginapanagtag sa mga apektado sang COVID-19. Matapos lamang sini. Labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital
At dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, Afternoon edition. Alas 5:41, ang DSWD Region 6 makaaksyon bagi sa direktor nga si Evelyn Macapobre. Nagasiling as of 12 noon, subong April 29, 2020, may aranasang 119 ka mga local government units sa LGU sa Bugos nga Riyon, 89.47% ini sa 133 taran ka mga LGU sa Bugos nga Western Visayas ang naka-umpisara sa pagpanagtag asang sining emergency cash subsidy. Ang kadamuon naman sa mga nahatagan na nga mga tawo sang tag 6,000 pesos, 462,868. Ang actual paid out amount naggalabot na sa 2.7 billion ka pesos. Tiambal ni Macapobre sa mga LGUs, labi na sa mga weapon na kumpisa, dapat dasig-dasigon kay mayara ganit didlangin muno ang DSWD buwas nga adlaw April 30 sa pagpadala sa ila sang listahan sa mga kwalipikado pero waay magkabaton sang sining kwarta nga para sa ila. Plus, deadline man buwas nga adlaw ang balde Macapobre sa ngalan o listahan sa ngalan sang mga barangay tanod, barangay health workers, daycare workers sa barangay,
nga para sa ila kwalipikado man nga makabaton sang sining cash subsidy. Yari siya Direktor Macapobre. Tama ho, no? May fixed na number. Yun po ang binigay na target ng DOF. Pero po, paulit-ulit kung sasabihin dito, kasi bukas na lang ang deadline nito at 8 a.m. Yun pong mga hindi natala ay kailangan isubmit ang mga pangalan dito sa amin. Na ngayon, kung yung mga daycare worker, mga tanod, kung iba pa, kung nakikita na sila ay coming from low income, syempre pwede silang pumasok. Pero yan kung hindi pa puno ang slot ng LGU. Na kung puno na, yun yung gagawin, i-forward dito sa atin, bukas na lang at 8 o'clock ang deadline natin dahil ito rin ay may deadline sa ating central office at 10 o'clock tomorrow. So, inang paki-remind, no? Although kami ay tudo-tudo na gid ang aming pagpaalala sa ating mga LGUs na nasaan na ang inyong mga lista sang tinatawag ninyo na mga naiwan pa, no? So please forward it to us because we will receive it kahit na hating gabi na ngayon or anumang oras. I-email nyo lang sa amin para bukas mapasama ito sa may submit natin sa central office. Ay, iklaro ko lang na ang deadline tomorrow, hindi lang yan espesyal para sa mga tanod at mga barangay health workers. Ito po ay deadline para sa lahat na tinatawag nating na left out or yung mga pamilya, pangalan sa mga family heads ng mga pamilya na nakita ninyo na kwalipikado pero hindi mabayaran sa ngayon dahil puno na ang slots na binigay namin sa inyo. So, hindi lang ito ha, baka mamaya ay sasabihin niyo ay akala namin ay ano lang yun, tanod lang yun at saka BHWs para sa lahat na naiwan pa. Now, paano namin gina-inform? Nagasulat kami, no? 2-3 beses na kaming nagsulat sang LGU. Tulungan nyo kami na mag-remind sang ating mga LGUs, no? Kalabitin nyo lang, sir, na-submit na ba, sir? Bukas na ba ang deadline, sir? No? So, yun po. Nagsulat, nagtawag, nanawagan pagid dito sa ating ng programa every afternoon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Kambal ni Macapobre bisan karon sto ang gabi, pwede nyo sa sumiter ang listahan na, pwede nyo ma-email, electronic mail sa DSWD Regional nga tanatapan. Kakababaton sang DSWD Western Visayas, sila naman na ama-submit dito sila sa nga central office. Ang central office amo naman ama-submit sa bahin sang Department of Finance. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Tato sining live stream kay Action Purse, may mga panagsumar damo reklamo sa panghatag sang sak sa Lakasilyan nga wala na dala hambal ni Action Purse. At pwede na mag-action appeal dito sa DSWD. Mumanang mumanang panawagan ni Regional Director Macapobre. Ibuas mag-action kay mayara sang virtual presser mga ginapatigayon ang DSWD Region 6 daga baton sila sang reklamo halin sa mga tao sa Region 6 halin sa mga media kaya ginasabat ina mag-action ni Regional Director Macapobre. Si J. Anelias Saragilia Bingski Dagomboy, Tagalakasiliana, Barangay Manghanoy, Vane Ogilia Setnadnam. Good afternoon from Alhis. Si Bebeng Dakia Bautista, live Lizaris Aranata, arama si Ino Novea. Monitor kami sa Mandalagan. Asra Delgado,
watching here in Tangob. Sa taran-taran nga mga taga-barangay Tangob, kabarangay ko ni Asra Delgado. Heaven Guazo, shout out kay Myra Permito sang Oregon, nagabonitor. Salamat. Sheila Alagos, Apong Alagos, Hacienda Mercedes, Barangay Maaw. Jocelyn Calamaan, Kenneth Valencia, tamyaw lang ang mga frontliners sang Phase 3 Panokoy. Salamat gid. Ramas si Barancel, Flonasca Veers, Delgado, ang sa Vista Alegre sa may Abada area. Wala sila na lista na pobre na gid. Okay. Rodney Arquillo, Bacolod City, ACQ. Amo ng hambal ni pamangkot ni Rodney Arquillo. Way pa kaginahulat pa maka-aksyon ko nanong sabat sang National nga Interagency Task Force sa apil sang sanggo di ang palungsod sa Bacolod o angos ning ECQ o kon GCQ. Way pa maka-aksyon laban-laban buwas mainabot gini ang sabat halin sa national nga gobyerno. Morancel, okay, hambalya wise man ang ila hatag deadline kung diin na nagwalista kag amo ila hindi pagkuha. Fee alulod para marakpan mga kawatan, mga barangay, mga kawatas gobyerno, puwera lang sa mga maayo nga mga DSWD. Hambal ni Fee alulod para kung madakpan ang mga kawatan. Jeremy Landiohan, tundag, taran sila negative na ang result. Amo nang ginapangamuyo tagid pray gid kita para nga matapos-tapos na ning krisis nga gina supernet naton. Myros Langkoy, amar na monitor kami di sa Hervias 2 Tamyaw lang. Kay Danny Boy, Dinoy, ato kag kay Kempi, Frank, May Siason, Saison. Ang iban mga kakson balikan taraman, Dugay, Las 5:50. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Babakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Balita Action Reports Afternoon Edition.
Ang nag-number 1 mag-aksyon sa 2019 bar examination sa nasaling na graduado sa University of Santo Tomas, si May Dayan Azores, UST Legazpi. Ay top 10 mag-aksyon ho ba? Ang ila sa ning pamilya, ila sa ning ginikanan ni serbining pinakamaayo nga regalo. Dari sa aton mag-aksyon sa University of St. Lasal, ha? Ang number 10, taga Bacolod, si Bebelan Madera. 87.3%. Aber balikan tang patrol with Action Eden. Balita ang OTSD. Good news ni para sa mga taga-sunod sa Bacolod. Patrol Reports. Action Eden, please come in. Action Mar, isa ka maayo nga balita kay ti wala nagalaom ang 32 anyos nga isa ka certified public accountant kag part-time teacher sa College of Business and Accountancy sa University of St. Lasal nga si Bebelan Madera nga makapasar siya sa 2019 bar exam kag malaki pa sa top 10. Sa interview sa Action Radio Bacolod kay Madera nga taga Barangay Tangob, Syudad sang Bacolod, naghibi lang ni siya Action Mar. Tangob di siya, Oo, taga-tangob ko ng mga amazing gid mo. ba si Tupad Balay, Pablanyaw? Pero dito sa Action Mar, sa may Palmas, ayon. Tira blas likod, ha? Sa baybay nga area na? Correct. Naghibi ni siya Action Mar kay ina, upod ang iya mga ginikanan sang makita ang iya siningalan sa listahan sang mga nakapasar nga ginpagwa ka ina sang aga. Sa pagsaysay ni Madera, kung gani Action Mar, no, una siya nga nag-self-review umpisa sa bulan sang Mayo, tugtub Agosto 2019, bangod nga nagabulig pa siya sa gamay nila nga negosyo sang iya ginikanan kagati bulan na sang Setyembre sang nagpadulong sa Manila para mag-review. Dugang pa ni Madera, Action Mar, nagmasakit pa ni siya. Since dire sa Bacolod pa lang, masakit siya, nag-inom pa ni siya sa antibiotics, tapos may ear infection pa gid, antibiotics naman liwat. Ang pinaka grabe gid ko Action Mar nga na-experiencehan niya nga sa ikatatlo nga Domingo, kay ang bar exam Action Mar 4 ini ka Domingo mo sa bulan sa Nobyembre, sa ikatatlong Domingo sa pagkuha niya sa examination, nagka-experience pa ini siya sang ginatawag nga carpal tunnel syndrome, kundiin nagapalanig-a ang iya na tuo nga kamot nga amo man ginagamit niya sa pagsulat. Sang that time kung Action Mar nagakuha sa sang exam, nagapanig-a ng iyang kamot do hindi na siya makasulat. So iya ginhimo, nagpangamuyo siya nga patapuson lang sa nga mag-answer sang iya sini nga exam kag pagkahapon daan may ara pa siya liwat sang kuluwaon nga exam nga suno sa iya criminal law nga saman sa pinakabudlay. Suno sa iya Action Mar, plano niya nga magsulod bala sa public attorney's office. Bangod suno sa iya, gusto niya ma-experiensyahan ang tanan mag-private practice o kung mag-corporate law sa bala kung mag-Action market isa CPA siya mo. Subong CPA lawyer na siya kag nagpasalamat siya especially gid sa Ginoo sa iya mga gidikanan, mga abyan, mga professor sa USLS kag tanan nga nagpangamuyo para man si Action Mar. Si Madera ang isa lang sa 13 ka mga bag-o nga abogado gikan man sa University of St. Lasal. Balitalin sa patrol ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Sarapat Action Eden ti si Attorney Bebelan Madera. Attorney Bebelan Madera, number 10 sa mga passers sa 2019 bar examination. Kabarangay Nakon sa Barangay Tangob, graduate sa University of St. Lasal, Bacolod City. Monitor sa pait relocation sa Nakarlota, si Kasata Efrain Genovea. Salamat gid kay former Kapitan Bernabe Sibog. Kay Cap Sibog, Cap, pusta kita na. Toto Bernard Salhay. Ka-monitor man sa ato sining live stream.
Si Terry Baya, ask lang if pwede ba ang back ride sa motorcycle. Salamat, hindi na pwede sa Bongbia. Thomas Broniola, magandang monitor ko niya. Regent Pearl Alihis, Ramsey Bea, Jonathan Ermel Rigola, mayong hapon na. Francis Le, tani matapos ng tarantaran quarantine kay ang bata ko hidlaw nagid magpulis balay. Namon, sa Murcia ka ito pa siya utod sa Villa Lourdes Sumag. Wala ka polisin sa March 29. Damo sang luyagin magpulit diri balik sa Bacolod. Kaga Negros Occidental. Kay ang nagparehestro makakso sa online sang Interagency Task Force. Mo sa lingon amuning bululigan. Sang ato sa provincial government, why pa di malakip ang taga-sunod sa Bacolod. Ang latest nga online registration, 1,487 nga mga negrense, no, nga luyag magpauli diri. Amo ning ginatinguan nga mabuligan balik diri sa ila sa nga lugar. Way pa ni malakip ang Bacolod kay ang Bacolod City Makason may separado na nga record may kantanan sini. Si Azuzena Sincel, What's Live Axo Radio, Masaligan, thank you. Kay Sincel Azuzena, Jose Cuanca from Masingkang Airport kay na may sunog da sa magsungay barangay Sikang Airport, no? Thanks God kay way man sang na halitan nga lawas sang tawo, no? Guwapa gali sa hambal ni Sensel Azosena kay Eden Aboso, guwapa gali sa imo hayo watching live action radio. Hambal ni Sensel Azosena, Wilson Tejedor, good day sir and ma'am. Thank you. Si Enday Blaza Raman, Alexander Pela, tamyo ko lang sa Kalaling Kawayan from Family Panso, gamonitor kami, Barangay Handumanan. Alin Transporto, Toto Alin sa Masville, Barangay Cubay, Angels, AJ, Joy, Linland, Moroy, at Tatay Moroy, Nanay Lete, Mama Edna, Lapa, always monitor. Marlon Bayakuli, Intay Rolina, Transporto, always monitor. Mercy Santiso Nagom from Barangay Bata, Jen Vergara, Hawayon. Wala gid di sa barangay 35 panghatag paano kami gaboard na kami budget. Sana mabigyan man kami dito. No? Damo sang gantos kay Jabong. Anthony Jones, Havilio Siblano. Watching from Barangay Inayawan, Kawayan, gamonitor gid Havilio Family always program nyo. Salamat. Ang iban di ta malabutan pulo pasensya ha. Jocelyn Arisiveta Olak. Araman gamonitor si Jem Touch. Mangkot lang ko kung pwede mapamangkot si makapobre kung hindi nila pag-ihatag ang second SAP din makadto ang pondo kay na-allocate naman ina para sa tanan. Kung maghambal sila nga iga-reallocate sa mga area sa naga-ECQ may pondo na ina. No. Kaya na, maka-aksyon, eksplikar ni makapobre nga hindi pa sila makakomento agot na sa second tranche nga pagpanghatag sang sining SAP funds. Nga man, why pa sang resolusyon, why pa sang pinal nga desisyon ang ila sa nga central office. So question mark para makaksyon. Was balantara basi may ara sa panibag-o nga statement ang ato sa nga taga DSWD. Okay? Bernesto Lozada Ryan, monitor kami di Family Bernesto sang Hacienda Guba, Valladolid. Flor Jimena, good PM sir, kami man di sa Barangay Sumag, wala man nakabaton, kompleto naman po ang perma namon sir. Mayara sang appeal, no? Pwede maka-appeal, magkapadala sang appeal sabay sang DSWD. Reynaldo Pormento Jimena, thank you. Salamat gid Bobby Clark Fernandez, Anthony Jones, Havilio Siblano. Iban di tanan na malabutan kay lapaw-lapaw ng ato sining pagpangalaga 2 minutos na kaligi sa takta nga alas 6. Abal ni Kap Sibog, greet lang da 24/7 mga frontliners namon tiway. Ya monitor lang da ko do. Salamat. Inyo pa natuntunan action reports after the edition. Magabalik na naman, boss. Nagasunod na action, balita evening edition with action Dale Salazar. Kag-action ang defensor.
Kapo diri kay Action Elmar, Madirawat Action El Ray Dutelio sa Technical Control. Ako naman, Action Marlon Henevay. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.